Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Las 5:07 Action Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaepektibo wala na sang iban pa. Ang ining nga oras ginadulong sa inyo sang Tanduay Light, gaan ng may kasama. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Otso minutos nakaligas atak ng alas 5 Action Radio Philippine Standard Time. Kabugusan nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Nagalabot na sa 139,538, 139,538. Ang nagadugang sa mga adlaw, 2,987, 2,987. Mga nagkalabatan naman yan na sa 2,312, 2,312, may 19 ang mga COVID positive nga dugang nagkalabatay subong adlaw. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa pangkalibutan naman nga record mga kaaksyon, ang Estados Unidos nagapanguna sa gihapon nga may pinakadamong nga kaso ginasundan sa Brazil kag pungsod India. Alas 5:09 doble uno nga numero pit sa 11 sa Agosto tuig 2020 Martes kita. 13 kaadlaw na lamang ang nabilin kon 13 tulog na lamang kag magabukas na ang klase sa pampubliko kag pribado nga balutuan. Ang adlaw nga Agosto 24 nga kon Department of Education kon DepEd ang pahambalon mga opisyal nila sining pahambalon walang atrasan. Dayon gid ang Agosto 24 pihong-piho gid nga adlaw sa pagbukas ang klase. Sa sining pinasahi kag abnormal nga sitwasyon dala sang COVID-19 nga pandemya. Todo bantay sa gihapon ang ato sining opisyal sa gobyerno sa kaso sa COVID-19 ang Bacolod kag Negros Occidental. Ang pag-antos sang mga tawo ara sa gihapon nagatintin kag limitado ang hulag sang mga tawo. Tub-tub subong inyo ka aksyon. Aksyon na Marlon Henoboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nano mga balita nga dapat nato sini pagkatutukan sa bahin sang balita lokal. BCPO apektado naman sang kaso sang COVID-19. Pulis halin sa Police Regional Office 6 kagin destino sa BCPO para magbulig sa puwar sa sang kapulisan. Inigo man sang virus. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pulis subong nagapaayo-ayo na sa quarantine facility sa Anilaw, Iloilo. Ang pulis nga assign sa Mobile Patrol Unit kon MPU. Nakikita pa ini sa kay BCPO Director Henry Binyas kahapon Lunes. Agod maglisensya nga magpuli sa Iloilo para preparahan ang kasal. Una sa balita, una sa aksyon. O galing kay di malas mga kaaksyon wagid ginalauman. Inigo siya sa COVID-19. Ang resulta may duha ka mga departamento sa BCPO. Shutdown anay ang operasyon. Lockdown. Una, among administration. Ikaduha, amuning mobile patrol unit sa nasilinta na MPO din ni-assign. Ang pulis sugod kahapon.
lockdown o kon shutdown. Samtang ginahulat ang resulta sa swab test sa kapin 35 ka mga personnel nga mo ning exposed sa pulis sa COVID-19 positive patient. Pagpangamuyo amo sa gabong ang nagapangibabaw sa kwarpo sang kapulisan sa Bacolod. Pangamuyo ang kabay pa nga magnegatibo lamang sa virus ang mga naka-close contact o direct contact sa pasyente. Di ang pulis saman ini sa mga frontliner, ginataya man ang ila sa ring kakaulingon para makaserbisyo sa dapat diserbisyuhan, pero dapat extra kag extra gid nga paghalong. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa Kapitolyo naman nga balita angot sa mass testing sa mga empleyado. Hindi pa kinahanglan sa karon suno kay Governor Bong Lacson. Opisyal nga palayag sang gobernador nga ginpalabot man sa makatapo sang Capitol reporters. Nagasiling nga bisan pa nga may 3 ka mga empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Wala pa sang rason subong nga himo nang ginatuwag nga mass testing. Bangod, may mga maayo naman nga balita. Ining pag-negatibo sa virus sa tanan-tanan nga mga close contact sang COVID positive. Ang gobernador mas ginpabakod pa ang puwersa kag balatyagon sa mga empleyado sa pag-perform sang dapat trabahoon kag obligasyon basta may ara lamang sang safety kag health protocols. Una sa balita, una sa aksyon. Ano bala ang reaksyon sang presidente sang grupo sa mga empleyado sa Kapitolyo? Tinguan naton dugay-dugay ko malabot tayo sa communication. Si Progressive Alliance of Capital Employees Conpace President Renelo Lastier. Samtang pakalain, pagtabog, ginakahadlukan, diskriminasyon kung tawgon. Ang vice-alkalde sa Bacolod may pahanumdom kag paandam sa sinuman nga nagkapakalain sa mga tao angot sa COVID-19. Stop discrimination. Amaning nakatatak nga pahanumdom panawagan sang vice-alkalde untata na ang pag-discriminate sa mga tao, close contact o pod sa trabaho o kon pamilya man sang nagpositibo sa COVID-19. Ang sentro sang senaryo amoning BPO, ang Business Processing Outsourcing, mga call center agents nga nagaobra sa Bacolod naman o kung nagapauli sa ibang nga lugar sa probinsya dapat hindi pagpakalainon, hindi pagkahadlukan, hindi dapat pag-ibaliwala kag tabugon. Bangod pwede gid ireklamo kag makasuhan ang sinuman nga mapamatud-an. Ang panugyan lamang sang saring nga panatuntunan, kalma-kalma lang. Sa saring krisis, dapat magbinuligay ang tanan ang mga tao, hindi dugangan ang kakulba nga nabatsyagan, kag dapat sila ang buligan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang dugang nga pasilidad para sa mga tao nga dapat i-kwarantina. Ang suransang sila ay may ginpreparar 25 ka mga unit sa konkwarto nga quarantine facility sa barangay Eustaquio Lopez, barangay E. Lopez. Ang blessing ginhimo kahapon. City Administrator Attorney Chicoy Davilla nagsiling sa Action Radio nga ang 25 ka mga units nga Yolanda Housing sa E. Lopez preparasyon ini para maakomodar ang mga dapat i-quarantine. Ang proyekto nga ginpangunahan sang ginpaninguhaan sang lokal nga panguluhan sang syudad. Separado pa diri magkasot ang kapin 500 ka mga units nga quarantine areas sang gobyerno probinsal sa buligman sang city government sang Silay sa amuman nga barangay. Plus may ara pa gid sila nga quarantine areas sa barangay Mambulak kag barangay Dakutan. Una sa balita, una sa aksyon. Dugang nga mga contact tracers sa Bacolod ginhanas. Contact Tracing Operation Center nga ginapamunuan ni Dr. Luz Maapne maghanas sa dugang nga mangin katapo sa halin sa mga kabarangayan. Kinahanglan nga daan nga trained contact tracers. Bangod kun wala mahanas basi magsala-sala hindi kahibalog kung anong ihimuon kag mga resulta pa sa ginumon-gumon. Antes mag-operar, kinahanglan may ihibalo na kadaan. Antes mapangita sa pasyente sa COVID-19 kag mga naka-direct o close contact sini,
dapat may nagakaigo nga ihibalo. Amo ni naginhanas sila nga mga contact tracers. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ilog kita sa bahin sa Balita Nasional, Ari Balita Nasional. Talalupang doon ini mga aksyon. May mga sikat nga personalidad diri sa Pilipinas nga wala makaluwas sa COVID-19. Ang ulihi nga ginpunteriya si Anay Chairman sang Comelec Sixto Brillantes Jr. Inigo man sa nga COVID-19, wagid makaluwas, 80 anyos ang pangidaron. Alas 11 kaina sang udto, binawian sang kabuhi. Ginaangot man sa COVID-19 ang kamatayon. Langod sa Hulyo 26, ang bata siring nga si Zena, nagkumpirmar nga ara sa ospital sa ring amay matapos iguon sang COVID-19. Ang papel ni Brillantes sa Comelec nang gin-isama niya ni kadako nga kontribusyon bago nagserbi nga Comelec Chairman Enero tuig 2011 tubtob Pebrero tuig 2015. Si Brillantes nagsunod ini siya sa isa pa kakilala nga tao sa Pilipinas napatay man sa COVID-19. Si Anay Mayor Alfredo Lim. May napiyaran ka mo kay Brillantes kag kay Lim. Action El Rey na nung nakita mo sa kay Lim kag kay Brillantes sa lawas siya be sa ila sa ring itsura sa ila sa ring lawas may nakita ka nga kaanggid sila nga duha si Lim kag si Brillantes mayara sila nga duha pareho katanda kay El Rey ho pareho sila nga may bukay nga buhok. Una sa balita, una sa aksyon. Di ba, laka mo kita dari sa pungsod Pilipinas, mga kilala nga personalidad ay nga ang buhok bukay. Mayaran na iban nga ginapahungod paputi kay manti ang ganyan sila. Kalantuan nyo bala si Anay Mayor Alfredo Lim, puti ang buhok. Si Anay Comelec Chairman Brillantes, puti man ang buhok. Dua sila inigo guys ang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Sige lang depende na sa inyo sa nga pagpainuino da. Pero ginmuno ko lang bago ko na piyaran bla. Galonsay sila gali puti, bukay buhok tanan. Si Brillantes kag si Lim nga nagkalabatay sa COVID-19. Alas 5:19 Action Radio Philippine Standard Time. Damo bagid na kalinyada dari nga mga balita ho pero duro amo ni Anay. Kay medyo kulang ato sa nga tiyempo. Unaon tayo balon anong sitwasyon sang trapiko. Observation report sa ato sa nga patrol. Sa nga mga tiliyon kapo nato na aksyon na John Diaz temprano pa nga nagalibot. Ato sa nga patrol 520 action John mayong hapon sa report please kabin. Excellent, ginagluntad sining hapon sa Imoteños, Bakson Mar. Riman mismo sa mga syudad sang Bacolod. Ang isa, doon nagtuga sa mabugat na dalagan sa trapiko sa Talan San Juan. Kung lagi kita kalampuas mga kaakson, though lagin man damo nga damages sa masalakyan. Pero nga mo rin nakitaan kung ginatawag ba nga domino effect. Tatlo ka mga pribado nga salakyan ka sinundanay. Dua ka auto, isa ka SUV ang sa unahan. Mahimo siguro blagin tulod. Nagasunod nga auto ang SUV. Pagtulod yati pumundo. Pagpundo may nagasunod pagid nga auto. Abaw ginsundan niya pagid to. Gindanasa niya pagid ang isa ka auto akson mga tatlo tanan. Masalakyan ang imbolbado sa aksidente sa area sang San Juan mga kaakson. Makol mo karon nga pondryo. May nag-augment na lang ang pulis nga nagabulig. Good nga hindi magtugagid sang tuman kabugat na dalagan sa trapiko mga kaakson. Ining aksidente nga nagluntad sining hapon. Wala man sang pirason, minor damages lang sa mga salakyan. Ang naangkon sang tatlo ka mga salakyan. Imbolbado sa aksidente mga kaakson. Ang mga salakyan gikan dito sa may downtown area. Nga ang ila direksyon padulong diri sa may Santo Niño Stop. Plus may barangay 2. Kung nga pondo na amat-amat naman nga nagadabang pila sa mga salakyan. Mo hindi dali-dali nga magka-penetrate o kung magka-biyahe. Tayo yun abi nga pagbiyahe sa mga salakyan man. Agikan sa mga direksyon. Naganay-dali ang mga traffic enforcer, tugangan sa polis. Bulig man agud nga maganagan hindi gin magtugas ang tuman kabugat at dalagan sa trapiko ining aksidente karon nga pon. Ang ikaduha nga aksidente paglabay sang patrol bago ginamang diri sa area sang Dalan Lacson yung magsala 17th Lacson Street mga kaakson
isa ini siya ka service bus sang isa man ka kompanya dra sa sulad sang Talisay nga may karga ini nga mga pasahero ginabungguan sang isa ka tricycle nga gikan diri sa east mapaliko siguro napakadto sa may kumatabok guro durong west direction at nasagai dagit ang likod gabahin siring bus makagson wala man sang pinason sa mga aksidente di lang ang uluhan nga bahin siring tricycle di ara japon sa sandalan kay ulat-ulaton pa ang traffic enforcer para makabot kag maimbestigaran ang mga aksidente makagson Muna rason kung nga adri sa area sang Lacson, umalin sa may Alan Ramos Lacson, makakson padurong sa North Capitol Drive, Dalan Lacson, labas sa tubang sa Provincial Capital Laguna. Abi karon nga po nga moderate to heavy to heavy sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Paglambiyong sang patrola, padulong norte nga bahin sang surada, nagdiretso kita sa may border checkpoint ang dalan na Lacson, dito mismo sa may barangay Bata. Nga po ang traffic situation umalin mga kakson sa Ramos Lacson duro naman sa area sang dalan na Buri Road Lacson karon nga po makabig diri nga moderate to heavy to heavy ang sitwasyon sang dalagan sa trapiko amo nga mga salagyan kita naton kasi sinumbali ilang oras diri nga po mga kakson sa mga dalanon sa palibot sang surad sang Bacolod kanami sa aton panyempo agin man na galom nga nagatipon fully nga magtayo yun lang ang kaangay man nga panahon mga kakson, di makita matamaan kay tipila na kadlaw nga doon nagkapropisngo ang langitan. Pero kita nakalabot sa may SM City Bacolod, kita naton do kajutay sa mga kakson naton nga nagalagaw sa mga mall, even sa downtown area ganito, isipon lang mga kakson, except na lamang sa mga balaklan sang Sudan, piring damo dre. O nga po, ang pila sa mga pasahero nga jeepney, hindi man naman sinakadamo na ginulat sa mga pasahero sining hapon. Pero tayo yun lang ang biyahe sa nga tantanan nga mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon mo na ang pinakaroon sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod sinigid damang hapon. Iman nga dalagan sang trapiko ang sagyapon bugos ginatulong sa inyo sang sa Bacolod Akson John Diaz una sa Bacolod sa Akson sa Bacolod Akson Radyo Cellphone Plus Gold. Okay, sa gaboritor sa live stream, salamat gid sa pagmonitor. Ochida Haruka, mayong gabi sir sa Taranga Palamati. Salamat Lino o Lito Dayap, mayong hapon idol. Salamat Lito Allen Transporto. Monitor ko si Toto Allen Transporto sa Masville, Barangay Kubay, monitor man. Sa mga Angels ko si AJ, Joy, Len, always monitor Action Marlon. JR Mainit Region, mayang hapon Action Mar, og sa tanan. Jocelyn Liboon Dispo, good afternoon Action Marlon. Alex Fuentes, mayang hapon sa imo Action Marlon. Happy Tuesday sa imo sir. Be safe. Thank you Alex. Jose Harrison Lapinig Junio. Sa Marlon from Stonehaven, Granada, stay safe always. Thank you. Romy Agsam, good afternoon po watching her. Ni WT Olarte, good evening Action Mars, stay safe everyone. Evelyn Di Pomoseno, mayong hapon Action Mars, sa tanan-tanan kat pamati. Edwin D.B. Gonzalez, good evening, monitor lang ko. Jay Gabrido, may update na sir kung saan umabaton sweeper flights. Ang Negros Halin Manila kay Damo na stranded nga OFW. Ang last nga sweeper flight nila is August 10, yesterday, no? Ginasikaso, ginatinguan, gina sa provincial government, basta sweeper flights, no? Di ba tanan ma-akomodar, purti kung nakauna, kada siguro sa lista, ginahatagan man na prioridad, no? Kay sige man ang pag-inabot sa mga returning OFWs pala, tiyan mo nang silingta, sweeper flights sang Palca Air Asia, damo-damo to ang mga 111 to mga returning OFWs from August 7 to 10, but silingon as of kahapon, 111 nag-abot diri, no? Ganun sige na sa ato sa provincial government.
LM Mohar, matira ang may disiplina. Correct. Christian Roa, mayong hapon sa Marlon. Salamat, Minda Damin Minda. Belated happy birthday sa brother ko. Si Jobert Taihos sa Panahukoy, Bacolod. Monitor kami diri sa Kawayan, Negros Occidental. Dino Alec, good PM. Rafael Casires, araman si Marlene Grace Bosayong Rebada, Batsmaita, Elizabeth Malakagabala, Rafael Casires, Axomar, sakto gina, hindi lang magpanik ang tawo kung may positive, kay kung dason nila nga test negative na. Ginagamit nila hindi accurate, false positive na permi. Ganit ko lang listener mo, Sunny Vergara, kag Kapitan JP Iscalo, Barangay Mabini, Old Escalante, Monitor Gid Subong. Elizabeth Malakagabala, keep safe everyone, God bless. Melchor Baro Carobides, mayong hapon. Kag Mayor Pedro Saico, Cabancalan City, 6th District Board Member Jeffrey Tobola, may meeting dara nagakaina, no? Ang SRA, no, sa mga taga Negros Oriental, particular dara sa mga area sa 6th District. No? Pare man sa preparasyon sa COVID-19 nga pandemic. 528. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon! Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng Afternoon edition. Ining bahin dulong sa aton sa kalwan sang life extension vitamin
aksyon! Las 5:32, ang Kapitolyo Provincial maka-aksyon, Provincial Capitol Building, mga empleyado sa gobyerno provincial, o apektado man sa sering pandemya o kung krisis nga ginatugas ang COVID-19, kamati ni baluan naman naton nga may pila ka mga empleyado assign nga way man magkaluwas sa COVID-19. Kagati ginalauman naton mag-aksyon nga mag-alalayo na sila tanan ka mag-negatibo ni ang first kag second repeat test nila sa RT-PCR mga kaksyon. Mga precautionary measures implementar man dara sa Provincial Capitol Building. Na may report mag-aksyon nga base sa ulihi mayara sang mass testing nga patigayonon bla sa damo-damo gadaan mga empleyado sa Kapitolyo Bong. Mga sobra 3,000 ini sila. No? Si Governor Bong Lacson na pagwa sang statement sa mga hapon kag nagsiling siya nga ti subong hindi pa na kinahanglan nga patigayonon ang ginatawag nga mass testing. Kabanti bisan pa nga mayara sang 3 ka mga nagpositibo, nag-alalayo man kag nagnegatibo man ang nagnegative man ang mga naka-close contact sa ding 3 ka mga empleyado. Nano ang reaksyon diri sang presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees o kon PACE, Mr. Renelo Lastiere, live diri sa Action Reports after edition. Sir Lastiere, sir, good afternoon. Balikan tabi si Sir Renelo Lastiere piyak nga linya. Ibalaunta kon nano ang sitwasyon dara sa may Provincial Capitol Building amo man ang bit naton dara no puruti bagon man sa limitasyon ti laka na balagita kadi ikakadto dara sa may Kapitolyo. Mr. Renelo Lastiere, sir, good afternoon. Hindi isa kasulod dalangid no kaya na-check pa naton ang linya ni Mr. Renelo Lastiere. 5:34 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga amoning nga oras makakson ang kalabanan nagahulat na naman isang panibag-o nga datos bla nga ipagwa sa nga Department of Health ako na DOH sa Region 6 sa Western Visayas. Naga-double digit pa sa masami no ang kadamuon bla sa mga nagaduga nga COVID positive dari sa Negros Occidental. Ara na si Sir Lastiere. Mr. Lastiere, sir, mayong hapon. Mga po, national no, subuman sa mga kulga tagplamati isang Action Radio kag sa ating mga utod tagbabudlay sa Kapitolyo Provincial. Okay, salamat gid sir. Dugay-dugay man tawag kita ay kamanti kami dari sa Action Radio limitado man ang amon sa ding hulang diri bagos ang COVID-19. No. Una gid sir, nanong sitwasyon subong sang Provincial Capitol Building nano ang senaryo dara kamanti nibaluan ta naman nga mayara sang pila ka mga employees nga nag-positive sa COVID-19 Sir Lastiere, sir? Actually, no, ang ating sitwasyon sa Provincial Capitol is actually under control action na no. Ang ating safety protocol ginapatuman gid sa ating gobyerno provincial kag subuman ang paghalong no, sa ating mga empleyado aragid sa pagkamo nila action na no. So far nagata gani ang ating provincial government sa supply sa facial kag face mask sa ating mga empleyado. Dagang kuto Bason Marlon sa mga opisina nga may nag-positive na atong 3. Proper contact tracing was made. So, Action Marlon na bakugida nga ito magpapasalamat kay padayon ng pagkabalaka sa atong provincial government, ang atong nga lang itong nga sa probinsya, Governor Eugenio Bong Lacson. Action Marlon. Okay, na-mention mong 3 ka mga COVID positive patients kay empleyado sang provincial government. Ano na ang status sa ning 3, sir? Kay, di ba, mag-positive, dapat mayara sang first nga repeat test. May mga result na ng mga repeat test nila, Sir Lastiere? Action Marlon, ang atong tatapan sa IMT ng Provincial Health Office, no? Nagpatigayon gid sa ilang obligasyon sa pagdapap sining atong mga utod at mga bulay nga nag-positive Action Marlon. So, ang tanan nga protocol
we assume regarding isang retesting nila, ang ilang mga pamilya pala Action Marlon, we are knowledgeable, no? Personally, naging tagaan man pagkamot sa provincial government. They were quarantined in a safe and they are being taken care of by the provincial government, Action Marlon. So far, why ka pa source ang ideya kung may result ng repeat test nila, repeat RT-PCR test nila? Sa buwan sa Marlon, wala pa nakapagwa sa report regarding sa results ng ilang re-swab or retesting Action Marlon. But we will inform you as soon as we reach our knowledge. Okay. Sa Ilohan, sir, ang sitwasyon sa pila ka mga department, division, o mga offices dira sa Capitol, why naman balik na sa normal tanan, natapos-atpos ato ang mga ginpatigayon nga decontamination kag disinfection, sir? Yes, sa Sulmano, padayon na pagservisyo sa Kapitolyo Provincial, abo na nagaling, ginapatigayon, ginapo ng striktong polisiya, gina-observe para sa mga empleyado, para sa mga guests natin mga kliyente na nagasinulod Action Marlon sa Kapitolyo Provincial. Okay. This is to protect them and their family, Action Marlon. Okay. Kinahanglan gid bala, sir, ang nagasulod sa Provincial Capitol Building magsuksok sang face shield, hindi lang kay face mask. Actually, Action Marlon, ang aton iyang policy on face shield is only for Capitol employees. Okay. Frontliners na Action Marlon. While the guests, aton yung mga publiko yan na nagkatudura, ang mandatory is face mask. Okay. Dapat mag-alcohol and foot map, Action Marlon. Okay. Subong nga hapon, si Governor Bong Lacson nagpagawa sa nga palayag nga no need yet for mass testing sa mga Capitol employees. Tanong reaksyon sa nga phase? Kamagyan na siya Marlon? Bali nagpagawa sa statement si Governor Bong Lacson Subong nga as of now, hindi pa kinahanglan ang ginatawag nga mass testing sa more or less mga 3,000 employees ng provincial capital. Ano ang reaksyon sa phase, sir? Actually, Marlon, we agree to the statement of the provincial government. Because actually, Marlon, it is a big cost, amount of money for the provincial capital na tanan-tanan gid i-swab test wherein hindi man gid necessary. Okay. Kaya ang atong dito Action Marlon, ang kutob sang nagaan man pagtamod nila. Actually, ang makutob sa nag-positive kag mga opisina na naapektuhan Action Marlon. So, we know and we understand that this is a big cost for the provincial government. So, ang man sa kapangkabilugan na Action Marlon, ang aton lang diya ginatanaw is kita sa hanay sa tagpangabudlay, ginaedukar man nato ng aton utod tagpangabudlay regarding sino nga bagay Action Marlon ang paghalong. And kung may aragid ba niya kaso o Action Marlon niya, automatically nakita natin ang provincial government nag-attend ginagayon Action Marlon in case may mga report na dapat ipaghahalungan Action Marlon kiti ma-disrupt ang public services Action Marlon o in case hindi maghatag sa bako kita paghalong sa Kapitolyo Provincial Action Marlon. Kaya hindi man na siya garantiya na kung naswab na tanan, wala na siyang maapektuhan Action Marlon. Pagdayon gidyagyapo nga paghalong amo ang pinaka-importante na pagabuhaton sa ato na ang tuntag pangabudlay kag subuman sa publiko Action Marlon amo ginasang pinaka-the best na nga weapon for now. Okay, bilang pamuno sang safety kag security sang provincial government, sa ilawan kong sitwasyon bala sir sa area sang Mambukal, sige hapon ginagamit nila bilang quarantine area, no? Yes, sir. Oo. Yes, sir. Ang Mambukal Resort, sir, is utilized by the provincial government as possible as quarantine area. Especially sa atin mga Action Marlon ng mga empleyado na nag-positive sa ilang mga pamilya. So, they're being taken care of by the provincial government, Action Marlon. Sa Syudad Santa Lisay, may natabo nga LSI, gina-quarantine, nagpalagyo, nadakpan man. Sa Mambukal, amo nang una, dara nga insidente natabo to, nga way sa nagdiritso, dara quarantine.
Why naman so far nasulit to, sir, ang pagpalagyo sa mga ginakwarantin? Wala naman Action Marlon kay ang atong facility dito is well guarded na Action Marlon kay may ara nakita components sa police kag army and CAPGO plus ang atong mga blue guards. So secured na Action Marlon ang area. Unlike ito nga tinulaw nato that mga potential maudapat sa aton nga mga ginkorating na una dito ng mga PUM, ito medyo may ang attitude ng tao to yung Action Marlon na kinalagyoan ay medyo may related at iya sa may case, I don't know, still to be confirmed, medyo may attitude problem ito yung Action Marlon at nalagyo last time. Sige. With that, Mr. Renelo Lasciere, sir, salamat gid sa lawat sa tiyempo ginhatag diri sa Aksyon Radio Bacolod kag stay safe lang per may kamudra sa Kapitolyo. Salamat gid, sir. Salamat man Action Marlon sa padayon nimo pagsuporta sa aton pagtrabudlay sa Kapitolyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang nagapamuno sa Progressive Alliance of Capital Employees, Mr. Renelo Lasciere. Kamo na mag-alerto, maghalong lang gid. Hindi kinahanglan nga mag-mass testing sa mga empleyado sang Kapitolyo kay kagasto. Bilang daan presyo sang isa ka kits na sa artibisan rapid test na. Ang isa na ka-test maka-aksyon mahal-mahal man. Mas mahal pa gid ang RT-PCR. Galibo yung bilig, 3,000, 4,000 RT-PCR test. Kung i-test nato ni maka-aksyon 3,000 ka mga empleyado, ako ang gasto naman sa provincial government ko matabo. Una sa balita, una sa aksyon. Ining abahin dala sa ato sa kaluan sang Panyawan Herbal Capsule with the sa aton nga mag-aksyon na kahit Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio,
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pinggan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio. Nagapangita kabalas ang antioxidant nga vitamin para sa mata rin ang Mighty C Alkaline nga vitamin C. Visayas, so kuna Police Regional Office 6, mayara na lamang duwag ka mga active cases ng mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. As of today, Action Mar, ini ang kumpirma mismo ni Police Colonel Gilbert Guerrero, ang tagpamabaw kong spokesperson ng PRO6 sa aton nga interview. So, dahil kay Guerrero, sa kabugusan mayara gidman 8 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Anom sinidere ang nagka-recover na. Paano lang ang nagapabilin nga yara sa facility quarantine kag padayon man nga nagapaayo ikan sa Baratian Action Mar. Ang 5 sa 8 ka confirmed cases, alin ini sila o kundikto na sa may na-record sa probinsya o kung nasa isla sang Panay. Apang tanan sila nga 5 man naka-recover na Action Mar. According pa kay Guerrero, nakabalik na sila naman tagsa ka mga units o kontrabaho. Ang ginahatagan na sinabi sa certification of clearance ka naman sa mga otoridad. Ang 2, mga confirmed cases, gikan ina siya sa probinsya sang Negros Occidental. Ang isa, Action Mar, ang nag-ayo na ikan sa COVID-19 kag nakabalik naman sa serbisyo. Ang isa nag-ayo na pang nagaulat pa sa certification nagyara sa isa ka facility quarantine diri man mismo sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang ang isa naman ati nagapaayo-ayo pa sa isa ka quarantine facility man Action Marlon. Ang pinakauli naman yung record mo sa Bacolod City Police Office. Diri sa na-record Action Mar sa may BCPO karon na nagpadayon man nga nagapaayo-ayo Action Mar. 8 confirmed cases sa liwat 2 ang aktibo nga kaso. Kay all in all, ang nagpaidalom sa ang 358 ka mga kapulisan nga nagpaidalom sa swab test, negatibo naman ini sila ya. Nagsubong timiyara pag nga pending mga swab test results nga ginaulat aton man nga mga otoridad. Mayara man 604 ka mga kapulisan nga nagpaidalom man mismo sa ginatawag nga mandatory rapid test na requires ang tagsa ka mga LTUs sa diin sila na destino Action Mar. Yari si Police Colonel Gilbert Guerrero ang spokesperson sa PRO6.
Action Jenny, for Police Regional Office 6, we have 8 so far. Since then, nag-start ang pandemya diri sa Western Visayas. Ning 8 na COVID positive patient distributed into the following. Ang 5 sini is diri sa Panay Island, ang 3 dira sa Negros Island. For the active case, pagsiling kita active case, meaning ara pa siya sa, ang ning 8 na ginasiling ko kagina or asymptomatic, ang active case ini is 2. Pakilala ang diri na 5 sa Panay Island, nag-ayo na sila and they were already issued the fit for work, meaning nagbalik na sila sa trabaho. Okay. Tapos ang 3 na arada sa Negros Island, isa sini Action Johnny ara sa Bacolod City. Okay. Ang 2 sa Negros. Now, for the active case, 2 na lang nabilin, 1 in Negros and 1 in Bacolod. Okay. Both are asymptomatic. Sir Marapatian, si Police Colonel Gilbert Guerrero, ang spokesperson ng Police Regional Office 6. Iyadarigin patag, lunsayag ng mga kapulisan ini nga nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic o kung wala abis ang maginabadsag dira nga mga simptomas sa COVID-19. Balitagikan sa patron ng taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa bato na sa Action sa Bacolod Action Radio. Nagapangita kamo sang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement. Jocelyn Arcibita Olak, good afternoon. Yob Havilosa, Elizabeth Malakagamala, Rafael Caceres. John Brian Rivera, Tito Marlon nga monitor, si Lolo Albert sa Jovex Market, Joyce Calves Pamposa, Heaven Araman. Carlo Jump, taga Bacolod po kasi yung naggas, taga Bacolod. Bayara sa sang reklamo. Sige. Nineth Antique, mayong hapon, watching from Magalion with Daddy Totek. Ramona Aziro, Helen Huasna. Olive Prado Gargaritano. 5:59. TTX 500. Juliet. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
matian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody. Buwas magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Ako naman Aksyon Marlon Hiruboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila, Front. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,